Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 24, tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 4.5 million sang suspected shabu ginaligar konsumo para sa Mascara Festival. Uli nga pagpanagtag sang educational assistance ginbalik sa payout site sa Negros Occidental. Sa mga nagapanguna nga balita national, rollback sa gatong ginapaabot ipatuman sa masunod nga simana. Presidente Marcos nanawagan sa mga natungdan nga ipangibabaw ang matawhay nga pagsulbar sang tensyon sa Taiwan Strait. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sang aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga inyo. This sponsorship is brought to you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa Ang inyo. permi gi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay base sa ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Police City Drug Enforcement Unit Head Police Lieutenant Joven Mugato nga konsumo para sa Masker Festival ang 4.5 million pesos nga balor sang shabu nga ila na kumpiskar kay nasang kagawon sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Suno kay Mugato nagapondo sang droga ang mga drug pusher para sa Masker Festival bangod magluwas nga mahal nagasaka ang supply kag demand sang shabu sa tion sang selebrasyon. Una diri nadakpan kay nasang kaagahon sa bypass operation ang mag-abyan nga Sanday Anthony Sulon 38 anyos sa Purok Riverside Barangay Bata kag Erwin Bilonyo 34 anyos sang Zone 11 Barangay Handumanan syudad sa Bacolod. Ang duha pareho nga bag ulamang nakagwa sa prisuhan sa kasuman nga homicide, illegal drugs kag robbery. Subong ginakot nila, tago nila maayo subong ilang item kay siguro panigana sa maskara kay na-expect naman sa mataas ng presyohan na nagyaray. Ang kabahin sang pagpahayag ni Lieutenant Joven Mugato. Sa ibang balita lokal, nakuhaan sang CCTV footage ang pagtaklas ng isa ka lalaki nga tuyo mangawat sa Bacolod o kon sa isa ka two-story nga apartment sa St. Francis Village, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod, mga takna 12:00 sang tungang gabi. Makita sa CCTV nga ang lalaki nga naka-short sang duag blue itom nga t-shirt niwangon kag nakasuksok sang face mask. Sa interview section Radyo Bacolod, ginpahayag sang tagreklamo nga apisar nga may tawo sa apartment nagalili kag nagsaka pa ang lalaki. Suno pa sa tagreklamo wala sa manakuha ang kawatan kag nabilin ang iya nga tsinelas. Natalan naman nga ipablatter sa tagreklamo ang insidente kasunod nga madamo na sang reported nga kinamatay sa amo nga lugar. Ginbalik sa isa lamang ka payout site ang katapusan nga educational assistance sang DSWD sa apat ka mga distrito sang Negros Occidental. Sa pahibalo sang DSW Region 6 ang mga venues ginpahamtang sa 1st, 4th, 5th kag 6th districts sang probinsya. Sa una nga distrito kinahanglan lamang nga magpadulong sa Barangay 3 nga covered court sa San Carlos City, sa La Carlota City Gym sa 4th, Binalbagan covered court sa 5th kag Kabankalan Cultural Center sa 6th. Bili naman sa kada LGU ang payout site sa ikaduha kag ikatatlo nga distrito. Ini amo ang Cadiz Arena sa syudad sang Cadiz, Pantawid Office Public Plaza sa Manapla, kag St. Joseph Covered Gym, Barangay Old Sagay sa syudad sang Sagay. Sa ikatatlo nga distrito ginpahamtang ang payout site sa Municipal Library Poblasyon para sa Ibi Magalona, Municipal Gym sa poblasyon sa Morsha, CSWD Office Washington Street sa Barangay 3 syudad sang Silay, Pantawid Office sa Tubang sang Plaza sa Dalisay kag Pantawid Office Women's Center sa syudad sang Victorias. Nagligad nga hatagay sang ayuda ini ang ginpatigayon sa kada LGU sa pugos nga probinsya.
Magahulat sang anunsyo halin sa DSWD Central Office ang talatapan sang DSWD Western Visayas kung dapat bala padayuno ng assistance to individual in crisis situation kung AICS. Suno kay Atty. May Rago Castillo, DSWD 6 Information Officer, may 19.1 milyones pesos ang pondo nga nakapain sa katapusan nga payout. Dugang pa ni Castillo, wala pa may baluan kung bala mahatagan sang ayuda ang kabugusan nga 7,105 ka mga naga parehastro online nga student beneficiary sa bugos nga Western Visayas sa katapusan nga payout. Sa nibaluan ang Iloilo amo ang mayadamo nga student beneficiaries nga may 1,811. Ginasundan ini sa Negros Occidental nga may 1,571, Antique nga may 750, Capiz nga may 750 man. Ang syudad sa Iloilo nga may 550, syudad sa Bacolod nga may 537, kag Guimaras nga may 400. Nagligad nga adlaw ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga ginatunan sang ilahensya ang pagpatigayon sang one-time big time payout agud nga mahatagan sang ayuda ang mga nakarehistro online nga wala malabutan sa katapusan nga payout. Ginpanginbulahan sa mga opisyal sa BJMP Regional Office 6 ang tanan nga persons deprived of liberty sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory nga nakatapos sa ila skill training paagi sa TESDA. Suno kay Jail Superintendent Jairus Anthony Duhilio, may 25 ka mga PDLs ang ginpaidalom sa 16 ka adlaw nga paghanas para sa Masonry NC1. Dugang pa na Duhilio, matadamo naman sa mga PDL ang nakatapos sa elementarya, high school kag completers sa tagsa ka jail facilities paagi sa Alternative Learning System sa Department of Education. Palayag pa ni Duhilio nga kabahin ini sa programa sang Welfare Development Unit sa BJMP agud nga mahanas ang kaalam sa mga PDL samtang yara sa sulod sa prisuan sa paglaom nga mangin responsable sa tion nga makabalik na sa komunidad. Sa dugang pang balita lokal, patay ang driver sa motorsiklo kag pilaso ng angkas sini matapos na bungguan sang pick-up alas 2 pasado kahapon sa National Road, Barangay Patek, Banwal, Sampolo, Pandan. Ang napatay ginkilala sa kay Gilbert Dumasig, 28 anyos, residente sa Purok, Balungay, o kon Balungay Palaka Norte sa Banwa, Sampolo, Pandan. Samtang pilaso naman ang angkas sini nga si Richard Hamora, 18 anyos, kag isa ka empleyado sang Bugrong Pulang Duta sa syudad sang Bago. Ang driver sang pick-up ginkilala sa kay Joel Magalgalit, 30 anyos, kag residente ini sang Barangay Kanhusa sa Umanya, Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Pulo Pandan PNP, nagabiyahe si Magalgalit halin sa crossing Pulo Pandan padulong sa proper sang Banwa. Sang aksidente sini nga nabungguan ang nasugata nga motorsiklo ng Day Dumasig. Samtang las 8 kay na sang aga sangin pagwa na sa prisuhan si Magalgalit pagkatapos ang 18 oras nga reglementary period. Handa naman si Magalgalit nga sabton ang balayran sa pagpalubong kag hospital sang mga biktima. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Santon Plus Gold, isa ka food supplement capsule nga epektibo kag madamo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginapaabot nga magabatuman sa rollback sa presyo sa gatong ang mga kompanya sang langis sa masunod nga semana. Sa fuel forecast para sa Setyembre 27 tubto Oktubre 3 nga trading week, ginapahayag sang Uni Oil Petroleum Philippines nga ang presyo sang diesel kada litro mahimo mabuhinan sang piso kag 20 sentimos tubto piso kag 30 sentimos. Ang presyo naman sang gasolina may posibilidad nga maganubo sang piso kag 50 sentimos tubtob piso kag 60 sentimos sa kada litro. Nanawagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga natungdan nga partido nga ipadayon ang dialogo kag ipangibabaw ang malino nga pagsulbar sa konflikto sa tunga sa nagasaka karon nga tensyon sa Taiwan Strait. Sa iya pagpamulong-pulong kadungan sa pagsapos sa mga miyembro sang Asia Society Forum sa New York, ginpahanumdum ni Marcos ang importansya nga ipabilin ang maayong nga komunikasyon agud makakam up sang matawhay nga solusyon sa issue. Una diri ginkaakig sang China ginhimo nga pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan nagligad nga bulan sa Agosto. Sa naibaluan ang Taiwan ginakabig sang China nga breakaway province kag nagpromisa nga agawon ng nasyon paagi sa puwersa kung ginakinahanglan. Ginpahayag ni Migrant Workers Secretary Susan Ople kag sang Philippine Overseas Employment Administration o kon POEA nga hindi na kinahanglan sa mga overseas Filipino workers o kon OFWs nga magsuksok sang personal protective equipment o kon PPE sa ila pagbalik trabaho abroad. Suno kay Ople, hindi na sanction sa Department of Migrant Workers kag POEA ang pagsuksok sang PPEs. Tungod sini nagpagwa ang POEA sang Advisory Number 62 batok sa requirements ng pila ka mga ahensya para sa mga OFWs nga magsuksok sa PPE sa ilang pagbiyahe. Action Radio Philippine Standard Time, las 6 media, inyo ginpamatian, nagabuusan ng detalye sa aton mga natipon ng mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karong adlaw Sabado, Setyembre 24, 2022. Sa liwatang yung tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number